Wari mga nagkalain-lain expressions of love. Sa buong adlaw sang paghigugma, tutukan ta. Yeah, palangga ta ka. I love you. Ini na siguro ang pinakasikat nga mga tinaga nga ato nabatian sa buong adlaw. Kita kuno gani nga mga taga Western Visayas, valedictorian nga makabig sa patag sang paghigugma. Nga aman abi indi, sa aton kinaiya pala nga tinaga, mabatsyaga na ang matudtuon nga pagpalangga. Soft and sweet ang version sang I Love You sa mga taga-Aklan. Palangga na ikaw. Palangga ta ikaw. Ang I Love You naman sa Mailonggo, daw nagaduyan, pamatian. Palangga, tagit ka. Ginahigugma, tagit ka day. Ang Pilipinas, ang isa sa mga pungsod nga makabig may pinakadamo nga lingwahe. Multilingual kumbaga, bangod man sa impluwensya sa mga dumuluong. Haring sa Luzon asa sa Mindanao, ang paghambal sang I Love You lain-lain man. Kaluguran da ka. Idedukat ta ka. Ay ayatak ta ka. Ay ayatan ka. Inar-aro ta ka. Gawa ng kata. Namumutan ta ka. Gihigugmati ka. Kababayangos ka. Maluwas sa mga tinaga, express your love, pinaagi sa sini nga mga baligya, chocolates, teddy bear, kag mga matahom nga bulak. Apang, may ara man niya nga wala gana sa bulak, kangay ni Princess nga mas uyon mabaton ang mga makabulusog nga pagkaon. Pagkaon gid ya. Number 1. Nga pagkaon na. Kaya syempre mo ginapangayo ako. Lain-lain man ang mga tinaga, lain-lain man yung pamagi para ipakita ang importante buhi. Ese, nag-aisa kita sa pagpati that love is an intelligent willingness to do what is best for another person. And it is not an emotion, but a commandment from the Bible. Kalawig ba? Love is like a rosary full of mystery na lang ah. Opo, Kirinal Castillo, Adrian Priatos, 1, Western Visayas.